sa Captain Ulysses Catalogong, spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sir, good morning. Jackson Art. Sir Art, good morning. Good morning sa mga natapalamatik sa kasubayban sa mapagdama. Good morning, sir. Sir, kami naging partner ninyo, kabalugi kamo sa Kaso Radio Bacolod. We're doing our best nga makabulig sa inyo dira sa Nocppo and the rest sang police personnel in order man nga ang image sa pulis, magnami, pero siling ko daw gasunlog, sir, no, kay makon mo gulpiada lang, may assign na sa inyo nga ginaligar ng astigo, ginareklamo. I don't know kung nakadangat naman sa imo, sir, nga report. Kaya po nga na personal ng Negros Occidental Police Office na na-involve sa isa ka reklamo. And then sa area sa Bacolod, sa may area sa Station 6. Yes. And then, any information actually also na mandri sa Nocppo regarding sa personnel. So, ang atong personnel na involved si Police Staff Sergeant Harry Gonzaga, assigned sa Negros Occidental Mobile Force Company. So, sa may HC sa Silay City, Negros Occidental. Pero sir, because of this complaint or bangod nga daw seryosong pamilya to file formal charges against the police, on the part sang pamunuan sang Nocppo, ano ang inyo proseso sinay nga himuon? Alam ka, well, sir, kay ang opinion sa case sa Bcpo, ang the opinion of the case is from Bcpo, and then eventually ang ato na, sir, is we inform that si Staff Sergeant Gonzaga respected sa camp, sir, and then may be apo lang iya kaugalingon. Please sakito sa may itsisa, sir, at any time kung sino ang magpatawag sa iya, sir. And then on the cases nga maglantaw naton, we have all give the leeway sa atong personal to defend themselves regarding sa incident nga na-involved sila, sir. So somehow we are close coordinating with the Bcpo as to the case nga natabo sa involving our personnel. And then sa may mismo man, sir, nakipag-istorya man ta mismo sa ginaalit nga nato nga person nga involved sa incidente. And according sa iya, sir, may mga rasones nga natabo, sir. That's why prior sa incident, that's why natabo ang incidente, sir. Okay. Pero ang matabo siya nga anytime gali kung may patawag sa iya, sige lang siya na-report sa duty ining si Sir Gonzaga. He will be available sa any time. Pero I think namatian ko sa iya na respected sa camp, sir, until such time kaginaan-advisean siya, sir, to face sa incident nga na-involved ba siya, sir. Yes, sir. Okay. So, sundon namon ini. Isa pagid, last na lang, siling ko daw gasunlogin, daw pura Nocppo subong. Parte sa drug test, although subject for confirmatory test. But somehow may kuan gini, no, may epekto gid sa pangkabilugan ng kwerpo sang pulis naton ina nga development o ina nga report. Sa atin sa paglantaw, sa may two sides of the coin, sini. Balik sa nga, it is only represented the Negros Occidental Police Provincial Office with the mandate man sa atong regional director to clean the ranks sa atong mga personnel nga nagagamit sa illegal nga droga. And also, lantaw naton sa this considered that the Nocppo is also building its integrity and dignity sa mga personnel, no? This is a turn winding sa atong mga personnel na gamit sa legal nga droga. One way, tungod sa atong mandate man mismo sa atong regional director, one way or the other, damo pa rin sa mandatory drug test nga matabo. So, hence though, this is also a fair situation for us. Kung ano atong inahimo sa atong mga suspitsado nga madakpad sa legal nga droga, the same through man sir ang atong inahimo sa within our ranks, at least transparent kita, no, para ipakita man sa publiko na we are also conducting and cleaning our ranks against sa atong mga personal nga gamit sa legal nga droga. So ang aton sa nga posisyon sinada, this is a continuous process, and hasta na lang may tapos naton may mga damo pa rin matabo sa mga mandatory drug testing naton para i-build naton ang integrity at dignity sa Philippine National Police, that we are drilling our ranks with sa mga personnel nato nga gamit sa legal nga droga. Yes, sir. Kag ining duwa karon nga na involved sa ning controversy, kung hinali mapamatud-an ni, then more or less siguro pwede sila makapakatubang no sang pagkakasaila sa serbisyo, Captain. Yes, sir. Ang pagkamatsaling nga droga, kinakonsider nato sa nga
grave offense kagang sir nga penalty is dismissal or separation from the service. Okay. But anyway, sir, tayo pa natin may mo sina we also giving a leeway at the same time procedure at least ginatag natin sir sa ating nga personnel to contest the result of the drug test nga pwede pa siya nila mag-contest. So they were given ang aton sa initial nga katabo sa sir gina-relieve natin sa present position ang ating mga personnel then i-assign din sa provincial human sa aton sa pihas natin sir. Amo na sila nga aton nga holding station naton sa provincial holding administrative service. Okay. Nga ang mga personnel natin nga may mga kaso diri naton sa ginabutang until such time nga investigation mag-roll on para hindi makapigto sa investigation nga ginakonduct sa nga aton mga investigative body. All the while ang 15 days sa nga grace period ginahatag nato na mismo as a right ng aton nga personnel to conform. So ang confirmation na sa NCC sa National Confirmatory Commission and submit nato dito sa Manila and then also pagbalik siya na what will be the outcome of the confirmatory test that will be considered conclusive sa aton sa paglantaw siya na. So kung if ever there is result at the same time cases will be also i-file naton administrative criminal case sa aton nga personnel nga involved sa paggamit sa illegal nga drugs. Yes, sir. On that note, nice talking to you, Captain, and salamat gid sa opportunity nga ginhatag mo karon nga morning. Salamat. Sir, thank you very much, sir. Good morning sa tantanan. Salamat. Si Captain Judicis Catalogo ang spokesperson sang Nocppo. Tiya mo na, wala to nini, may parties illegal drugs